Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, abo man sa politika. Pero nagapamati gid ako sang mga balita, kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Kelvina, ginapasumon ka ni Kap? Nga aman, Samson? May akusar si Chuy Tagoy. Akusado ka sa sala nga marder. Ha? Patyon mo siya kuno sang 45. Do sa gago, balay ng sibuklan mo? Makabati siya 45. Abi ya, ipapatay na siya? Man, may sala mo. Ano pa, grabing pangaman niya? Kinahanglan nga magsunod ka sa akon, Tia Alvina. Nakat, kay masunod ko Oh. Albina, matuod ba lang patyon mo si Tagoy? Ay, ang ipatay ko sa iyakap, ipatay ko na lang sa langaw. Wala pulo sa akon kung mapatay ko si Buklan. Ay, pierde, chimpo lang na. Amugid. Hoy! Marikoson, daw sa piyo ka kung magambal. Ikaw ya, kung ikaw walang ang patsyon ko, may pang mamatay na lang ko tungaw. Uy. Kay man, allergic ako sa tungaw. Makatol na iya. Albina, gusto ko lang mahibalaan kung matuod ang siring ni Buklan nga patyon mo siya kuno. Ay, hindi. Kuya mag-usik sang bala sa iyakap. Ote, nakabati ka si Tagoy. Hindi ka ni Albina pagpatyon Pero patsyon man niya ako sa libakap. Dubling na anak baba. Hoy, Buklan! Ikaw ya may ba sa tuhod. Excuse me wala ko ya sang baba sa tuhod. Ikaw ya ang may dubli baba. Bastos! Same to you. Buklan! Barikoson! amiga nga si Corina, ho? Long time no see, Corina. Uy, ari ka man, how?
Kay balo ka, Cha. Nagkari ako diri para nga agdahon ka sa party. Party? Damo lalaki? Natural Damo to yan, men. Kagdason, pulos pa mga gwapo. Wow ha! Inayang gusto ko, amiga. Bisan wala pagkaon Basta, may lalaki lang, okay na. Teka na mo sina. Wala ko na ikaw dito sa balay, ha? Okay maabot kid Kuya Miga Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaanda mang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Baw! Kadamo na sa bisita ko, ho? Pagkabuot sa ila, wala gid nagagahod. Amo na niyang party nga, malinong. Ay, di na to galit si Chacha yaman. Kadugay siya, haw? Wala sa may magulang! Hold up, ini! O hindi! Ang lalaki! Nagkakaya siya sa iyang pusil sa abon, ho? Wala sa may magulang, ha? Ang una nga maggahod, patsyon! Hala! Ang mga babae kag lalaki, mag-ubas ang bayo! Oh! Ano? Mauba kami sa bayo? Nagsiling ko nga masuksok ka bayo, ha? Oo man. Hala, uba bayo! Uba! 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 Oo! Ari na! Mauba na kami! Ay! Panti-panti kag bra! Oh! Kagang mga lalaki, mag-uba man pati bre! Sir, pwede ba lang ibilin ko lang na ako nga brief? Nga putsong ka? Hindi Kuna mo, uba na! Dali Karon, malupok ang ulo mo! Ay, ate, ako ate, Ari na, sir. Nakauban ako, sir. Di man! Oh! Gahi ko nga daw sa hindi ka mag-uba kay daw sa putot lang kalinas ang kamuti! Hala! Hapa kabutalan! Hapa kabutalan sa salong! Hapa! May ginalibak si Tring Tring?
Malapitan ko bala siya. Oy, Tring-Tring! Naano ka? Kag sino ginalibak mo? Ina siya dayo. Si Jane Balaw. Kasuplada sa iya. Abiya, guwapa siya. Wala siya kabalo. Nga daw sa langkang iya nga guya. Nga nagainit ang ulo mo kay Jane. Tiday kay ginayahuman ko siya. Wala siya nagabalos. Nagapangyamid lang siya yaday. Amo ginay si Jane kung maghihom. Mankiwi ang iya baba mo. Ta sige na, lakato anay kay Norma. Hulam to 1 kilo nga munggo. Munggo, day? Nagsiling ko nga patani, haw? Ti, nga isagid ka kilo nga munggo, day haw? Isa pa ka pamangko, Tring-Tring, ha? Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kun fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang nga website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makitaan, ilabi na online. Siguro, damo to sang bisita nga mga lalaki sa balay sang amiga ko mo. Ginhungod ko gidya nga magpaulihi. Kay man, gusto ko ya nga ako ang una nga makita. Man, dramatic ang entrance mo. Kagang akon bayo. Piho nga maturong gid ang mata nila mo. Ang slit. Pwerte kalaba. Daw makita na ang puwerta sang langit. Ari ng balay sang miga ko. Masaka ko ah. Uy, doon ka linunghaw? Hello? Ari na ko! Uy, hala! Ang mga tao, ara sa salog, nagahapa, kakula sila sang bayo. Kagara man si Corina, ho? Naghahapa man siya. Pero mo, wala siya sang bayo. Bag-o naman siguro ining hampang sa party ay. Aha! Ari ay, kay mauba man ko kag maintra sa ila. Hindi ko yung dapat na maperde. Kaysang nagligad nga party. Ako ang nag-champion sa trip to Jerusalem. Man, kadasig sa ako magpasabak mo. Nan, ari na. Mauban ako bala. Nan, ara na. Pulo sila tanan hublas.
Mahublas man ko ah. Ay, na. Wala na ako sang panapton. Hublas pa ako kay Eva. Anay ka, kay mangita ako sang tuparan ko ah. Ara, inang dako lawas oh. Amo inang piliun ko. Ay didto gali oh. Didto ako mahulid. Man, bisa naghapa siya. May labaw gihapon. Hindi ako sa isa nga ina ah. Kadamo sang pinalian ng iya nga buli. Kaitong pa. Tira ako maulid oh. Sila tanan, nagakulob. Pero ako ya, makaya. Ari na, nakaigda na ko. Ay, makaya-kaya, kuya. Oy! Uy, Corina. Ari na ko. Wala kay kamoy magulat sa akon, haw. Nag-una na kamo hampang. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom kag kun kaisa mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Tugtugwa, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo! Bombo! Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref, kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy.
bagong pag-asa. Sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa, sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sang kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin, naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival sang Cebu. Ang highlight sang Ati-Atihan Festival amo ang tuigan nga paghiwat sang Higante Contest. Linibo nga mga devotees ang nagasiling nga mayara sang miracle nga nagkakatabo kung magtambong sa Ati-Atihan Festival sang Kalibo. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa, sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad. Tungod na balahuba na ang ginahimo ni Vera, nga nagapatigayon sa mga ginikanan, nga ang ila mga anak, ginapasulod sa purpose. Naguntat na lang siya, tungod ginapangita siya sang pulis. Kag tungod hindi man ako maluyag nga mag-antos kami sa kapigaduhon, may naisipan ako nga paagi, kag ina, amo ang pag-upod kay Mrs. Robles sa pag-child trafficking. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang kasugpon sang akon pagsaysay. Diri sa Provincial Jail. Child trafficking? Ano nang buot silingon, Nay? Ina mga bata bala nga ginukuhaan sang retrato bala nga hublas, haw? Babayi man o kon lalaki? Uti, saan kita sina makakuha, Nay? Sang manggaranon pa kita, nakilala ko si Mrs. Robles. Kaupod ko siya nga nagbinggo. Nag-ayuhay kami. Kaginsugiran niya ako sang ila trabaho sang bana niya. Ang ila trabaho, amo ang child trafficking. Nagahimo ko na sila sang pelikula nga iya sa mga bata. Pariho abis ang bata bala nga nagahampang. Pero nagaoba sila. Kag ginakuhaan sila sang retrato. Kag ang retrato nga ina, ginapadala nila sa iban nga pungsod. Ginabayaran sila sang mahal. Ti, nagsiling siya sa akon. Nga kung may nakilala ako nga mga bata nga babae o kung lalaki, dalon ko kuno sa iya. Basta, gwapa lang kagwapo nga mga bata. Dalon ko sa iya, kay ti buhaton kuno niya nga artista. Amo gali, Nay? Oo. Kag
Kag subong ko lang naisipan nga buhaton ang iya ginsiling sa akon sadto. Dalaan ko siya sa mga bata nga ginapangita niya. Kag bayaran niya ako sang dako. Kag diin ka mangita sang mga bata nga ina? Ay sus, kadamo na sa ila. Kag kapos sila pang taon. Kag Vira, anak, nakahibalo ako. Mag-aayo liwat ang atong nga pangabuhi. Kag kita, hindi na kita mag-anto sa gutom. Mabili ng kadiri, ha? Ikaw ang magbantay sa bata mo. Kay ako naman niya, malakat ako. Makikita ako kay Mrs. Robles. May nakita ako ng mga bata. Naghampang sila. Kagara, oh. Ang isa ka bata nga babae, tagadalagan pa kadto sa puno sang kahoy. Diri ko manago. Dira sa ko na manago? Amo na yun ang ginahulat ko. Palapitan ko siya. Katahom sa iya, ho. Kaganami isang yapanit. Palapitan ko siya, Uy, Day, diri ka gali manago? Hindi ka maggahod. Kay basi ko mabatian ako. Karon, mabong ako. Oo, gani. Hindi ka gani magahod. Kahinay gilang sang aton pagambalanan nga duha. Sino ngalan mo, ha? Cherry. Cherry? Wow, kanami sa ngalan mo ba? Kagday? Katahom sa imo nga pagkabata mo. Oo man. Abi mo baladay, may kilala ko nga tao. Basta bata galing nga matahom, ginahatagan niya sang kwarta. Kwarta? Oo, ginahatagan niya sang kwarta. Nga hatagan niya ako sang kwarta? Bangod gani nga gwapa ka. Ay, kung gusto mo, mag-upod ka sa akon. Dalun ko ikaw sa iya. Madamo sa sang kwarta mo. Kaysa sina, makabakal ka na sa madamo ng mga dulsi. Abaw, dulsi? Ati, oo, maupod ko sa imo. Pero, dalun taman ang akon, amiga. Para nga, hatagan man siya sang kwarta. Ang diin, itudlo sa akon. Ato siya, oh. Hindi rin lang, kalaway sin ang bata. Hindi na ila sila maghatag sang kwarta sa iya. Ikaw na lang niya. Ikaw na lang ang daluan ko dito. Dali na. Hindi ka magpahibalo sa ila, ha? Nga malakat kita. Ate, sige, Sige, maupod na ako sa imo, Chay. Ay, Chay, ano ganing ngalan mo? Si Mrs. Rose. Mrs. Rose? Oo, amoy ilang ngalan ko. Mrs. Rose. Mrs. Rose? Malayo ba lang kadtuan naton nga balay? Ang balay bala sang tao nga nagapanghatag kwarta? Medyo malayo-layo. Pero masakay lang kita sa sikad, para nga makaabot kita dito dayon. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong distribution utility o kung barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kag iban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kung makakas gilayon, kag malikawan ang peligro.
Naingganyo ko gid ang bata nga si Cherry nga mag-upod siya sa akon sa kay Mrs. Robles. Gani, dali-dali kami nga nagalin kag nagkadto sa balay ni Mrs. Robles. Sa pagpadayon ko pagid. Na, amoy ina ang iya nga balay. Amo na ina ang ilang nga balay? Oo. Ara dira si Mrs. Robles. Kag ang iya banay wala dira subong. Kay man, ato siya trabaho mo. Pero, ang ilang ako dal, abierto ina. Masulod kita. Itulod lang nato ina. Uta, sige na. Dali na. Kay, iduluong ko ikaw sa iya. Ate, oo Mrs. Robles, maayong adlaw sa imo. Oy, ikaw galiin, Chang? Ano mong bata nga ina? Apo mo? Hindi Bata ina sa sang amiga ko. Ang iya ngalan, si Cherry. Maayong hapon, Mrs. Robles. Uy, kasmart nga bata ini Kag wala labot sina, katahom pa. Siling ni Mrs. Rose. Nagapanghatag ka kuno kwarta sa bata nga mga matahom? Aba oo, matuod ina. Nagapanghatag ako sang kwarta. Pareho kay Santa Claus. Nagapanghatag ako sang kwarta kag regalo. Pareho sa mga bata nga mabuot pareho sa imo. Mabuot man ko Aba oo. Nakita ko nga mabuot ka. Pero wala pa dire ang akon banay. Amo ina ang nagapanghatag sang kwarta. Maghulat ka lang ha. Kay samtang nga nagahulat ka, hatagan ko ikaw sang makaon mo. Hatagan ko ikaw sang dulce kag tinapay. Okay? Abaw Salamat gid Mrs. Robles ha. Sige. Magpungko ka lang dira ha. Kay makuha ako. Sige. Buligan ko ikaw, Mrs. Robles. Sige. Dali. Cherry, diri ka lang ha. Magulat ka lang sa makadali. Kay pagbalik ko, may dala na ako para sa imo. Oo, Mrs. Rose. Patrick na sa ginasiling ko sa imo, partner. Kagwapa nga pagabata, no? Matuod, ina. O di ano? Ibilin ko na sa imo? Aba, oo. Okay, dason, ang ako niya nga komisyon. Ay, oo, gali, no? Ari ang para sa imo. 5,000 ha? Ha? 5,000? Bo! Salamat kid Mrs. Robles, ha? Ate, mahalin ako, pero ikaw nang may balo sa iya, ha? Ate, oo, Ako nang mahibalo sa iya. Ikaw na nila magbalibad, nga magpati sa imo, kay mahalin na ako. Oo, Ako nang mahibalo sa iya. Arang para sa imo, Bira. Kag ang 2,000, ako naman ini. Ay, hala! Nakatigayon ka nga makakuha sang bata, nay? Oo, Sus! Kadali lang mo. Gindala ko siya dayon kay Mrs. Robles. Kag ato na siya. Siya nang may balo sa bata nga ato. Pero, nay, basi kung madakpan ka? Ano? Madakpan ako? Ay, wala man siya may nakakita sa amon nga 2.
Kag isa pa, hindi na sa makalin dito. Sus! Ari man ang gali ini nga hindi kagin mabudlayan. Magkakwarta ka dayon. Hamak mo. 3,000 ang ginhatag ko sa imo. Oy. Magbakal ka sa pagkaon naton sa sunod sa isa ka semana, ha? Kag ako naman malibot-libot ako, Mangita ako sa mga matahom ng mga bata ng mga lalaki kag babayi. Alanay, amo na siya siguro ang ilusang bata nga kuha mo ay, kaginahatag mo kay Mrs. Robles. Amo siguro Pila ka adlaw na siya nga nakita ko nga nagalakat sa dalan. Kag sige ang panawag niya sa iya bata nga si Cherry. Kag hindi lang na siya diri nagapangita. Ginalibot man ako niyang iban pa nga barangay. Kaluluoy siya Hindi na niya makita ang iya bata. Man, hindi niya magpasugot si Mrs. Robles nga makahalin dito sa iya. Ang Rojas City sa probinsya sang Capiz ang hindi lamang kilala bilang seafood capital of the Philippines, apang bawod man sa ilang nga pangalan. Ang syudad ang ginpangalan kay the late Manuel A. Rojas, ang unang Filipino president nga nabunag sa nasambit nga syudad. Bilang pagkilala sa iya, ang mga local sa Capiz nagapatigayon sang annual festival kada Abril 13 tubtob Abril 15 agud nga dumdumon ang anibersaryo sang kamatayon ni Anay Presidente Rojas. Ang festival ang ginatawag nga Capistahan. Ang Capistahan amo man ang founding anniversary sang civil government sang Capiz. Kada tuig, tanan nga 16 ka mga kabanohanan sang probinsya ang nagabuligay agud nga makaorganisa sang nagkalain-lain nga events para sa mga pumuluyo. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Alay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong platuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid kakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Sa subong nga panahon, ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi amo ang tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masami ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig. Ma-develop ang ila pagpakigbagay kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo.
Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibig. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sa akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Mas samigo man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad a pisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kon kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, sa wala ko ginalauman, nagtabo ay liwat ang banas namon sang lalaki, nga ginlikawan ko, samtang nagapaulan ako. Ginhagad niya akong magpamahaw, kag dito, nagamat-amat mag-an ang akon buot sa iya. Kagintuad niya sa akon, nga madugay na galit niya ako nga ginasunod, sa pagpadayon ko pagid. Primero, masadya kami. Ang laom ko, wala na sang katapusan ng tanan. Apang may ara gali. Kaginhandom ko, natapusan ang tanan sa kabuhi ko. Oo, nakibalo ako sina. Nakibalo ako nga amutan ni sinang buhaton mo. Handomon mo nga tapusan ng kabuhi mo. Gani naghandom ako nga buligan ka. Agud nga malimtan siya. Hindi siyang lalaki nga gintigana sa imo sa mahal nga Dios. Kay badamo sang lalaki nga among bagay sa imo. Nga usikan mong kabuhi mo bangod lang sa iya. Ha? Ang imo kabuhi ginhatag ina sa imo. Kag wala ka sang rason nga tapuson ina. Wala ko pa ikaw makilala. Ako gali si Ricardo Ricky ang hayo ko. Ricky, ako si Nicole. Ay, abi mo, isa ka katumalagssahon nga abyan. Kagsalamat sa imo pagpahangop, kag pakig-unong sa akon. Wala sang anuman, Nicole. Nagapasalamat man gani ako nga nakabulig ako sa imo bisan jutay lang. Kabiga ako nga abyan mo. Kag hindi ako magtalikod sa imo.
Bisan anong matabo. Ay, ano ka? Di na tong manugbalot man? Anong siling mo? May manugbaligya diri sang balot. Makauyon ka man sang balot? Sa baylo nga man ni, balot na lang ang baklon ta. Balot? Inang itlog nga may piso nga ginasupsop? Oo. Makauyon kasi na? Kuan, hindi. Ha? Hindi. Kanamit sina. Tilawi lang bala. Kay patod nga manamitan kagid. Hindi ako makauyon sina eh. Kung hindi ka, ako na lang iya. Hulata na lang nga makapauli ko kag magkaon sang balot. Hindi ako sina makauyon. Kay base bala ko masuka ako haw. Ay gali, ati manina lang Ate embot si imo ano abi kon dulce na lang ang baklo naton? Pwede man. Ano nga dulce? Ay, kaya mo gali, gusto mo? Depende sa imo Ay, aneka, wait. Wait, anay Oh, ara na. Manugsalop ng adlaw. Katahom tulo ko, no? Labi pagid nga matahom ina kung magsabwag na ang katapusan nga silak sang adlaw sa tubig. Ang tubig nagaduag bulawan. Wow! Ara. Nicole, tulo ka, Katahom tulo ko, no? Amoy na isa sa pinakamatahom nga talan-awon nga ginhatag ni Lord sa mga tao. Pigado ka man o kung magaranon. Libre na para sa imo kag sa akon. Kag bangod sina, nagapasalamat gid ako kay Lord. Nagapasalamat ako sa iya kaayo. Wala ako magkunahuna nga daw sa pare ka kun maghambal. Anong trabaho mo? May trabaho ako apang wala sang sweldo nga dako pareho sa imo. Pero okay lang. Basta makakaon lang ako, tama na inasakon. Nagapati ako sa hurubaton nga God will provide. Pareho ka ron. Ikaw nagbayad sang ginpamahaw naton nga supaw kag soft drinks. Ang nabilin ko nga kwarta diri, inugpliti lang nga daan pa uli. Gusto mo, pahulamon ko ikaw? May sobra pa ako diri nga kwarta. No, hindi na. Salamat gid Nicole. Tagapati ako nga buwas. Makakwarta naman ako Makakwarta ako bisan paano. Kag Nicole, tagapati ako. Nga madamo ka pa sang butang nga dapat mo patungdan sa imo kaugalingon. Sa imo panahon. Kag hindi lang ang isa ka tao nga pareho kay Toby. Selfish siya. Apang hindi sa pagkaugti Sa baylo, ipangamuyo mo nga mangin malipayon siya sa luyo sa iya asawa. Sino ba lang Ricky nga ina nga masami mo nga ginasambit? Amo naman ang bag-o nga boyfriend mo? Bag-o naman nga Toby? Elaine, mag-abi lang kami nga duha ni Ricky. Mabuot siya. Kag kung magwa ako sa akong trabaho, ara siya sa gwa, kag nagahulat sa akon. Kag didto kami nagapaligad sang tion sigat sang dagat. Nga sa diin, amoy ng lugar nga masami namon nga ginakaduan sadto ni Toby. Si Toby man gihapon ang ginapanamdom mo? Nagsulod lang sa akon kaisipan si Toby. Amo lang ina. Kag wala na ako sa madumduman niya kasakit. Kamingaw. Sugod sa makilala ko si Ricky. Nalipay ako nga nabatian sa imo ina, friend. Ang dumdum ko anay kung gubon mo ng kabuhi mo, bangod lang sa Toby nga to.
Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ukon sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Wala ako sang ginlikom kay Elaine bahin sa amon pag-abyanay ni Ricky. Kagbisan siya, nalipay, kay amat-amat ko na nga nalimtan si Toby. Sa pagpadayan ko pagid. Elaine, may balita ako sa imo. Ano ina? Mad-date kami ni Ricky, boss. Uy, amo gali. Ote, din ka makadto. Manyapon kami sa isa ka restaurant. Pagkatapos, matanaw kami sa mga paintings nga gina-showcase sa isa ka mall. Amo gali? Hindi ka mo magtanaw sang sini? Hindi. Kag abi mo, pulos matahom ang mga painting dito. Kag suno sa iya, mabakal siya sang isa. May regaluhan siya kunong abyan eh. Amo gali? Kag Elaine, nagapati ako nga ipahayag na niyang iya paghigugma sa akon. Matuon? Saan ka nakahibalo? Basta nabatsyagan ko ina Elaine. Siya nang lalaki nga ginahulat ko. Siya na kid. Nabatsyagan ko ina. Congrats na nga daan Ako ya, boto man kay Ricky para sa imo Ang telepono. Basi si Ricky ini. Basi kon ipahanumdum niya sa akon ang amon date. Masami siya nga nagapanawag sa akon kun aga. Kag magsiling, kun ready na ako. Kay basi kun malate ako sa trabaho ko. Ginatawgan niya ako kun bala, naka-breakfast na ako. Ay, kaayo sa iya. Kag nagapatigid ako, napalangga niya ako. Hello? Ako ini Nicole. Sino ka? Ako ini, si Toby. Wala mo na pala ako makilala? Toby? Ikaw gali? Ay, ginkibot mo ako Nakapanawag ka man? Gusto ko lang kamustahon ka. Salamat. Maayo man ako. Ikaw? Nicole, nakasala ako. Mapatawad mo pa ba ako? Toby, madugay ko na ikaw nga napatawad. Kag salamat kay ginluiban mo ako. It's a blessing in disguise. Ha? Nagapasalamat ka kay ginluiban ko ikaw? Oo. Kung wala mo ato ginbuhat, wala ko makitang lalaki nga para gid sa akon. Gani salamat liwat Bye. Wala gid ako magkunahuna nga maabot ang adlaw nga mangayo siya sang pasaylo sa akon. Pero wala na ako sa nabatsyagan sa iya. Kagsuno kay Elaine, nagbulagay na sila sang babayi nga ginpakasal niya. Poor boy. Ari na ako sa restaurant nga tabuan na mo ni Ricky.
Nagsiling siya nga maisugid sa akon nga malahalon. Gani ginhagad ni ako nga mag-date. Subong pa lang, nakahibalo na ako kung anong ihambal niya sa akon. Ituad niya sa akon nga ginahigugman niya ako. Kag nakahibalo na ako kung anong gusto niya nga matabo. Luyag niya nga malimtan ko sang lubos si Toby. O galing siya magtuad sang iya paghigugma sa akon. Ay, siyang lalaki nga ginhatag sang mahal nga Diyos sa akon. Siya. Ay, Ricky. Kinahigugma ko man ikaw. Kag batunon ko dayon ang paghigugma mo nga ina. Good evening, Nicole. Ba? May nagatindog nga lalaki sa akon atubang. Nagasuksok siya sa sutana. Ricky? Ikaw? Father Ricardo Sebastian, Nicole. Pare ka? May mo bala ko magapungko? Kakan, magpungko ka. Nga wala mo ako pagsugiran nga ikaw, isa ka pare. Ginpapati mo ako sang hindi amo nga pagpati. Nga nagbutig ka sa akon. Sana siling ko na, Nicole. Hindi ako maluyag nga makita ka nga masubo. Kag nagakadulaan sa paglaom. Palangga ko ikaw. Kag palangga ka man ni Lord. Kag ang tanan nga iya palangga. Palangga ko man. Kag subong nakapatuod na ako. Naka-move on ka na. Hindi mo na mabatsagan ang kasakit nga gindulot sa imo ni Toby. Ang yagin buhat isa lang kapagtilaw. Kung tubtob din gid ang imo kabakod sa pagatubang sa bisan ano nga bagyo nga magaabot sa kabuhi mo. Gani, sana siling ko na ha? Hindi sa pagkaugti. Sa baylo, ipangamuyo ang yakayuhan. Kaguho gali, buwas, wala na ako diri. Mapadayon na ako sa akong pagtuon sa Roma. Apang saligi, nga kaupod gagihapon sa akong pagpangamuyo. Kung magakita ay pakita, magakita ay pakita, Nicole. Magakita ay kita dito sa piyak na kabuhi. Kag hindi na pagkalimti. Ricky, I miss you. Abo man ako. Miss ko man ikaw. Samtang wala ko, tingwaon mo nga makakita ka sa lalaki nga paragid sa imo. Pag sinong makapakot, ha? Sa pagbalik ko diri, mahimo nga ako paganing makasal sa inyo nga duha. Ricky, Padre, salamat sa imo ha. Hindi ko gid ikaw malimtan. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Mahal na lang bigla. Puso ay sunod-sunuran lamang sa
duha nga kay gayunan, napaslawan naman ako sa paghigugma. Apang kapaslawan nga may kalipay. Kag kasanagan sang akon kaisipan. Nagapati ako nga makasalapo gihapon ako sang lalaki nga pareho kay Ricky. Buligan niya ako sa pagpangamuyo nga matuman ina. Palangga niya ako bilang abyan. Kag hindi niya ako pagpabayan. Subong, ato pa siya gihapon sa Roma. Kag ako, dalaga man gihapon. Kag nagapadayon sa pagtrabaho. Hasta diri na lang ang akon pagsaysay. Tubtub sa liwat, Dear Diary, Nicole. Amoy adto ang matahom nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi. Diri sa Dear Diary, matamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong!